Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, One Negros Response Team nagpadulong na sa Cebu subong adlaw. Tuyo sa mga grupo nga magbulig sa mga taga Cebu nga naapektuhan sa linog, tents kag tubig ang labing kinahanglan sa karon. Sining adlaw, nagbiya padulong sa Cebu ang One Negros Response Team. Ang Negros Occidental ang nagpadala sang teams kag assets lakip na full logistical support gikan sa gobyerno probinsyal. Upod na diri ang water distribution kag medical team gikan sa Sipalay, Silay, San Carlos kag Sagay nga nagbiya sining hapon. Una nga nag-abot sa Cebu ang team gikan sa Cadiz, Escalante kag Talisay. Sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson, duha ka mga water tankers, duha ka mga mobile water filtration, isa ka ambulance kag isa ka rescue truck kag duha ka mga utility vehicle ang ginpadala. Sunod sa Office of the Civil Defense Tragos Island Region, tubig kag mga tents ang labing kinahanglanon karon sa Cebu. Nag-advise man ang command post sa Cebu nga hindi na kinahanglanon ang search and rescue units. Mga nagkalain-lain nga LGU, mga non-government organizations, mga volunteer groups sa nagkalain-lain nga mga bahin sa probinsya ang nagpadala sang ilang mga medical kag disaster team sa Cebu nga labing kinahanglanon kasunod sa kahalitan nga natuga sang 6.9 magnitude nga linog. 68 ang gid-report nga napatay bangod sang linog. Coordinate lang kung mga teams ang or manpower ay padala, coordinate lang sa sa may province, kaya ang province naga-coordinate man diri sa OCD para ang pag-abot nila dito maka-check-in sila para systematically dito sa may incident command post naton. Subong ang ginano nila, ang isa ka pa problema nila dito ang tubig, water supply kag subong aga ang sa meeting namon with the NDRIMC kinakulang sila dito sa mga tents kay damo dito mga balayang na totally damaged.